Panglao, syudad sang Iloilo. Masobra 200,000 ka mga cloth face mask ang nahuman sang aton mga uswag sewers. Kaupod ang mga Ilonggo sewers kag miyembro sang LGBTQ community. Mayara kita tanan sa 68 ka mga uswag sewers agod mag-ubra sa mga cloth face mask halin sa katsa. Suno sa aton alkalde ang ini nga programa ang makabulig tapna sa banta sang COVID-19 pandemic. Ang LGBT member gusto ko ganito makahatag or makashare sang bulig ko sa mga tao. Ging acknowledge man ako sa mga friend ko nga maka-help bala nga makabulig sa tao. Ang ini nga inisyatibo na patuman pinaagi sa bata sang aton alkalde nga si Miss Raisa Trenyas kaupod si Mr. Francis Chu. Ginapasalamatan naton ang mga donors sang tela, ilabi na gid ang huwalon commercial sa mga katsa halin sa aton Ilonggo Pandisal kag sa tanan nga mga volunteers. Ta magbuligay lang ta kag bagalong lang kag kami gabulig man nga magubra sang mask kag willing kami ang mga barko lang maghalong kita sa COVID kay gapangita man ang aton nga mayor nga makabulig man sa aton kag alabi na gid sa mga tanan nga tawo kag gapangayo lang palayo lang kamo sa mga sa mga COVID. It's time nga magbuligay kita kag mag-ugyon. Ang pinakagamay mo nga maobra may dako nga epekto para sa iban nga tao. So kamo nga mga mananahi nga available man kamo da maski dira lang gid kamo maski sa tupad balay nyo makambag-ambag kamo sang face mask sa subong nga tiyempo dako gina nga mabulig ninyo sa aton nga barangay kag sa syudad sang Iloilo. Sa liwat, kita tanan maghalong, magamit sang face mask, pagasundo na pagpatuman sang social distancing, kag stay at home. Ini si Dane Raffles para sa Level Up Patrol COVID-19 coverage.